Bombo Business News. Sa balita sa negosyo, target naman sa Department of Agriculture kung DA nga mapanubo ang presyo sa lokal nga bugas sa tunga-tunga sang 47 pesos to 50 pesos kada kilo sa masunod nga mga binulan bangod sa ginalauman nga pagsaka sa supply samtang nagahilapit antig alani. Suno ka Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., bastante ang supply sa bugas sa pungsod kag ginalauman nga magapabilin nga stable tubtob sa katapusan sang tuig. Dugang pa ni Laurel nga National Food Authority o kon NFA mas preparado na subong sa pagbakal sang palay gikan man sa mga mangunguma bangod ang mga bodega sini may bastante nga kapasidad sa pag-akomodar sa dugang nga 500 pesos o kon 500,000 metric tons. Samtang ang presyo naman sa pila ka mga high value nga mga utanon mahimo man nga temporaryo nga magtaas bangod man sa mabasgo nga ulan ay pisar pa nga ginalauman nga magabalik ini sa normal nga level sa sulod sang pila ka adlaw tubtob isa ka semana.